Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 6, tuig 2022. Makitaan kag mabatian man kami live pagi sa YouTube channel sa Aksyon Radio Bacolod kag pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ako ang inyong tag Balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga Pangulong dinala na una kita sa mga balita lokal. 12 ka establishmento ginmanduan nga iproseso ang contribution sa SSS sa ila mga empleyado. Hanang isang negosyante ginadusong pagtukod sa Bacolod Business Council. Sa balita national, Department of Agriculture maga-import sang kalamay tubtob 300,000 metric tons. Attorney Di Malanta ginapoint nga chair sang ERC. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gidamang sini. This news sponsorship is brought to you by Milo Energy Magpuso. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agud mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Lasay sa Jess Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. 12 tanan ka mga employer ang napadulungan sang Social Security System o kon SSS Run After Contribution Evaders o kon SSS Race campaign sa duwa ka daw nilang operasyon sa syudad sa Bacolod. Sa interview sa Action Hotline, ginpahag ni SSS Bacolod Visayas West 1 Division Regional Communications Officer Charis Magdalene Avila, duwa ka branch sang SSS Bacolod ang nag-operate
operate among SSS East Branch kag SSS Lacson Branch. Ginpahay ni Avila nga sang Webes ang East Branch ang nagpatigayon sang operation sa din anom ka mga employers ang napadulungan kag sa hapon Bernes. Anom man ka mga employers ang napadulungan sang Lacson Branch. Ginpahay ni Avila nga summit nga mga employers ang ginhatagan sang 15 dias agud mag-comply. Naibaluan nga tuyo sang raise campaign sang SSS among paglagas sa mga employer nga wala ginarimit sang insakto ang contribution sang ila mga empleyado. Sang last Thursday kag Friday, no, anong ka-employer sa kada adlaw, sir, ang ginkatukta, sir, para mag-remind sang ilang legal obligation sa SSS. Bali, sir, duwato siya, sir, ka branches sang SSS ang involved, sir, no? So, sang Thursday, ito, sir, sang Bacolod East Branch ng operation. Sang Friday, iyan naman sang Bacolod Lacson Branch. Nabatian si Division Regional Communications Officer Charissa Magdalene Avila. Ginalauman sa mga negosyante nga iga-konsiderar ni Bacolod Mayor Albi Benitez ang ilahinyo nga magtukod sa Bacolod Business Council nga mga magatalakay sang ilang luyag ipalabot nga mga concern. Ginpahag ni MBCCI Chief Executive Officer Frank Carbon nga proposal ang ilagin paagi-pagiban sa spokesman sa alkalde nga si Attorney Bong Dilaga. Suno kay Carbon, ini nga lihok ang nagatuyo nga makapatigayon sang regular nga meeting ang ilang hanay kaupod ang alkalde ang sa recovery plan nga mahimong mabulig sang lokal nga gobyerno. Ginpahagman ni Carbon nga sa piyak nga na maintenar sang syudad ang alert level status ni sa COVID-19 ang paghahambalan na wala nila sa gihapon mabatsyagan ang aumento sa dalagan sa negosyo bangudman sa nagapadayon nga presyo or pagsakas ang presyo sang gatong kuryente kag mga balaklon sa merkado. Pwede parang ning istoryahan ay maobra sa Bacolod Business Council para at least ma-institutionalize ang consultation with the business. No, biskan once a month lang or hindi ginman kinanglanon once every 2 months. Nabatian ang tingog ni Frank Carbon sang MBC-CI. Sa iban nga balita lokal, pagabuksan na sa mabot nga Agosto 15 56 ka mga market stall sa bagong nga Negros First Food Terminal kon NFFT sa Manindala North Capital kag San Juan diri sa mga syudad sa Bacolod. Ini matapos magpermahanay sang kontrata mga nagarenta ka gobyerno probinsyal. Nagligad nga Agosto 3. Ginsugda ng pagtukod sang NFFT sang tion ni Anay Governor Alfredo Barañon Jr. pagiman sa pondo nga ginloan sang gobyerno probinsyal sa Land Bank of the Philippines. Ang operasyon siniyang napaidalom sa Economic Enterprise Development Department. Ining may duha ka panalgan nga struktura nga may function kag conference rooms para sa mga meeting kag small gatherings sang gobyerno kag pribado nga sektor. Sa maabot nga Agosto 23, magabukas man ang meat, poultry, fruit, vegetable kag dry goods section. Samtang sa Setyembre 7 naman ang tulahan kitchen. Samtang napilian bilang bagong presidente sang League of Municipalities of the Philippines kon LMP Negros Occidental Chapter si Pulupandan Mayor Miguel Antonio Peña. Siya ang giniliher sa ginpatigayong eleksyon sang Biyernes nga adlaw Agosto 5 sa may Sugarland Hotel, syudad sa Bacolod. Ang iban pang mga bagong opisyal ang musanday lakas na Mayor Romala Nicor mangilimutan bilang BC Presidente. Secretary amo si Kawayan Mayor Ray Tabuhara, Treasurer si Pontevedra Mayor Jose Maria Alonso, Auditor naman si Nuban Mayor Daf Anthony Reliquias, Public Information Officer amo si Isabela Mayor Irene Montilla kag mga Board of Directors nga Sunday kanda ni Mayor Ray Ruiz, Musha Mayor Victor Geraldo Rojas kag tubosong Mayor Madonna Hauhoko. Silang gilayon nga nagpanumpa kay Calatrava Mayor Marilyn Era. Si Peña ang nagbulos kay Valladolid Mayor Enrique Miravalles nga nagserbe bilang LMP President umpisa 2019 tubtub 2022. Sa katapusan nga balita lokal, naaresto yung second newly identified drug personality sa drug bypass operation sa Bacolod City Police Station 7 sa may puro kabugwasan barangay Mansilingan, syudad sa Bacolod kay nasang hapon Sabado.
Ang nadakpan na mo si Aldrin Harabelo alias Boyboy, 22 anyos. Wala sang trabaho kag residente man sa nasambit nga lugar. Aminado ang suspect nga nagabaligya kag nagagamit ini sang illegal nga droga. Na-recover sa suspect ang 5 ka sachet sa ginapatian shabu nga may kabugaton nga 12 gramos kag nagabalor sang 81,600 pesos. Ang suspect ang magapangatubang sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165, partikular ng Section 5 kag 11. Sa karon, yara na hunong ang suspect sa pasilidad sa police station number 7. Sa balita, sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, size DC size. D3 Biofood Supplement mga kaaksyon ng natural ga antimicrobial agent. Kung sa pag... Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh no! Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sa Aksyon Radio Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radio Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imong coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radio Bacolod Station, dala ang imong coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Wow! Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga, Tubtob sa Udto, Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo las 5 sang hapon sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon kag gabi nga programa kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagtigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Action Reports Afternoon Edition, Action Firing Line, kag Action Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw nga makapadulong sa istasyon. Ang mga magabutan nga taga-Banwag kag syudad sa Gwa sang Bacolod, may tubtob las 5 sang masunod nga adlaw sa pagpadulong sa Aksyon Radio Bacolod Station. Ang mga premyo gilayon nga makuha kag madala pa uli. Ang promo magasugod sa Agosto 15, 2022, tubtob Setyembre 17, 2022. 5 kasiman ang promo kag mayara sa 2 ka winner sa kada adlaw. Lunes, tubtob Sabado o kon kabilugan nga sa 60 ka mga tagdaog. Ano bala ang mga papremyo nga nagahulat sa inyo? Cash, gift check, appliances, cellphone, kag bugas. Gani ano pa ang ginaulat nyo? Magpasakop na sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Ang pwede makapasakop dapat nagaedad 18 anyos pasaka. Isa lang ka beses pwede makadaog ang isa ka persona sa sining promo. Diri lang sa Dakop Ka, Daog Ka Roleta Promo sang Aksyon Radio Bacolod. Per DTI Fair Trade Permit Number R6 Negros Occidental 045 Series of 2022. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Aksyon Radio! Sa maulamang nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1. Search and destroy o pangitaon kag gub-on.
Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o pon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatiner sa mga lata, goma, kag-iban paghid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginapatyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tubtub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search. Lasay sa 22 sa Action Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpahag ni Agriculture Undersecretary kag spokesperson Christine Evangelista ang kinahalan sa Pilipinas nga mag-import sang 300,000 metric tons sang kalamay para mag-stabilize ang presyo sini sa merkado paagi man sa pag-augment sa ginakulang nga supply. Suno kay Evangelista, may shortage sa supply sang kalamay sa Pilipinas matapos man ang paglaslas ni Bagyong Odette nagligid kada Disyembre 2021 nga nag-apekto sa sugarcane crops. Ginpahag sa opisyal na kinahanglan sa karon nga mag-import sang kalamay bilang solusyon. Pero kinahanglan man nga pasangkaron ang production. Ginpahag ni Evangelista nga luwag man nga siguraduhon sang Sugar Regulatory Administration o kon SRA nga hindi tuman kadamo ang kalamay nga i-import. Sa karon ginaplano na sang DA ang pag-import kay ginatan-aw sa Setyembre, Oktubre kag Nobyembre. May mag-aabot na nga kalamay sa Pilipinas. Nagapakig-angot man sa karon ang DA sa mga stakeholders sa plano nga pagpatuman sang suggested retail price sa kalamay. Sa datos sang DA, ang prevailing price sang kalamay ang 90 pesos sa kada kilo, pero may pila ka mga merkado nga ginabaligay ini balor 120 tubtob 150 pesos sa kada kilo. Sa iban nga balita nasyonal, gin-appoint ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Attorney Mona Lisa Carneo de Malanta bilang bago nga chairperson sang Energy Regulatory Commission kon ERC. Si de Malanta ay nakatapos sa University of the Philippines ang anay Chief Legal Counsel kag Compliance Officer sang Aboitiz Power Corporation. Nagserbi man si de Malanta bilang chair sang National Renewable Energy Board kon NREB halin 2019 to 2021. Antes nag-intra sa NREB, nagserbi man si de Malanta bilang senior partner sa Puyat, Jacinto and Santos Law Firm. Sa diin ginapamunuan man niya ang energy practice nito to Marso 2019. Si de Malanta ang ikaduhang appointee sa sektor sang enerhiya nga gikan sa Aboitiz Power. Nagserbi man si Energy Secretary Rafael Lotilla bilang director sang energy firm. Antes ang iyang appointment. Ginbuslan ni de Malanta si Agnes Divanadera nga nagretiro sadtong Hulyo 10 sa 2022. Sa katapusan nga balita nasyonal,
Magatapos na subong nga Sabadong isolation sang pinakaunang nga monkeypox case sang Pilipinas. Sa tion nga mataga na sang clearance sa mga doktor ang nagpositibo ang pwede na makahalubilo siya nga pamilya kag iban nga tawo. Pero sunod sa Department of Health ang mga close contacts sang pasyente ang magapadayom sa isolation na. Madumduman ang unang monkeypox patient sa Pilipinas ang nag-recover sa sintomas ng masakit. Samtang mga close contacts naman ang wala sang senyales nga mayara sang infection na. Sunod sa DOH, nagalawig sang 3 ka semana ang isolation sa monkeypox case. Sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time, lasay sa 26. Life Extension Coffee Mix mga ka-aksyon, ang pinakaunang ready-to-drink coffee. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. Lasay sa 27. Hinyo na batian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Sabado, Agosto 6 sa tuig 2022. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!